Gamit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup kag ang luto nga saba ginalulo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatigin ako sang mga balita. Kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Pilimon, nga nagbato ka pa sa demonyo? Nga wala ka nalang nagdalagan ka magkuha sang cross? Gasala ko binay ang akong ilabaman, sir. Ang mga ton suludanon nga pinakas. Ako nga daan ang ibinlan mo. Kakatong danan ko nga pangapinan inabisan pa sa demonyo ang sudanta. Ay, abaw ang bata ko. Kaiso gali sa imo, Pilimon. Kag masaligan kagid. Kadamo sang imo, Pilaso. Makaluluoy ka man, anak, no? Pilimon, dayaon! Ay, Dubata ba na ni Sebastian? Pilimon, dayaon! Buaya sa hulin! Dayaon ka, Pilimon! Ginubos mo nga munulin! Wala dire makalin si Pilimon. Wala ka da! Anay kayo, boss na nga munulin! Nagpangindi na siya! Wala niya kami pagpabalusa! Mabalibad lang siya nga matigaang masyakon, no? Pilimon! Buaya sa hulin! Pilimon? Nay? Nagampang kagali sa idalom sang hulen? Kagamoy na ngagintakab sang koreng ang aton pinakas? Wala na sang martayulit, ho? Nga nagpamutang ka sang martayulit, Pilimon. Yan karos ko abis ang kuring mo. Ano nga ginkaros ka sang aton kuring man? Ginutod ko to yang iya nga kuko, no? Bu animal kagid Pilimon, no? Kayo gid sa imo magpanunta!
mo nga makatapos kami kaon. Kag pamudyoton mong mumho para nga may kanon ka. Sige na, Pipa. Ubusan na kaon ang pansit nga ina. Oh, nanay, ika. Kanamit. Tunto ka ha? Pahalinon mo lang ko, kag manaog ka man. Diyos ko, ubusan ko ni nanay siyang kanon ba? Gutom ka na gidhaw. Pwede mo man na makaon ang hulin mo.